Aksyon! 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 Radyo! Thanks God, it's Saturday night. Thanks God, ganangin maayo ang lakas ng panahon karon nga gabi. Bisan paano nakayuhom kag nakaguluginhawa ang mga negosyo sa oras sa kagabihon. Sa masobra isa kasimana nga nabilin sang Maskara Festival sa syudad sa Bacolod, ang halos nga mga negosyante sa gabi nga nagabaligya, nabinagid ang naka-arkilakyos ko nagapangamuyo. Nakabypass sa nabiling isa kasimana, updan sang maayong alakat sang panahon. Kung hindi man makaginansya, makabawi-bawi lang sang gasto kag arkila. Dogi pamatian gid sa halos tanan siguro ang pagpangamuyo sang ato nga Ginoo nga maging maayo ng lakat sa panahon karon nga gabi. Naglanta ko di sa rooftop sang building Aksyon Radyo bla. Tirin-tirin pa kag nagasinumbali pa ang mga salakyan na di pasahero. Ano ni oras ha? Damo pa pasahero. Damo pa salakyan ang nagalambiyong sa Bacolod. But silingon, busy pa sila. Busy sa pagsaylo-saylo sang mga aktibidades karong gabi nga nakalinya sa Sabado night. Jackson James siguro tapos si program dalikat mo na siguro sa plaza o kon sa Golden Field. Kagabi na sundan sa namon biglang liko sa tapusan to paigli Metrobank. Masulat ka pa sa bulletin board monitor man to si Waswit may problema. Ang pagliko mo yan hindi ikantos plaza kundi sa Metrobank ATM. Galing kay way man ko makulbaan kay saunhan may pulis mga gwardya mo. Ti daw siling ko layo sa dapol ni si Aksyon James. Daw ang araw sa mundo mga enjoy nag-all-enjoy sa Sabado night kay Tibuas Domingo wala obra, wala trabaho. Gabay pa nga mangin tayo yun ang maayo nga lakas ng panahon hasta naman buwas sa aga, Domingo may nagalagaw gid man Aksyon James pero jutay na lang kay pagka Lunes may obra kag may klase. Ayos! Ang pinakaulihigili kalakas ang panahon si Bagyo Nining. Nakitaan sa kalayoon nga 260 kilometro east sang Kalayaan, Cagayan. May dala nga hangin nga 65 km per oras sa sentro kag may ara nga pagbulumadlos nagaslabot sa 80 km per ora. Ang Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan dala ang Kalayaan Island makaangkon sa magulugal-umon nga kalingitan nga may paglapta-lapta sa ulan dala ang pagpulo panaguob bangod ini sa bagyo nga sinining. The rest sang Visayas, makaangkon lang sila tawag nga partly cloudy to cloudy skies. Ay, Bertie. Kara nga isolated rain shower. Mag-thunderstorm. Dalagya po ni Bagyo Nining. Kaya kita tawag nga localized thunderstorm. Moderate lang Kasarangan lang ang kabasgugon sang hangin. Kara sa southwest sang Palawan dala ang Kalayaan Island kag Occidental Mindoro. Light to moderate lang ang hangin sa southwest kag west nga naga-prevail sa area sang Visayas Sea. So, ang bagyo sinining niya hindi gid man direkta nga naka-affecto sa aton sa Western Visayas, particularmente sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ayos!
Check ta na nga to sino ka patrol una akson jowa. Para nga hindi na tayo mag-usik chimpot na kaya nga to nga una. So itong ginakunos lang sa rilo. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Bigo Corey Alieso sang Tabaw Valladolid Zone 4 ka monitor. Toto Ray Alies sang Tabaw Zone 4 Valladolid. Yvonne Botser sang Germany ara naman gani oh. Kinatamya ilang pamilya dira sa Murcia. Ang pamilya Himoteya sa Sumag. Kinatamya man dira sa tamyaw kuman si Gloria Himoteya dira sa Abada Sky. Halin kay Aishi Himoteya. Si Helen Isko Sarati ara naman gani si Murcia ho. Uy, si Tutong, si Anton kag si Tibo, si Ginamos kag si Ludot, ginatamyaw gid ni Nong Romulo Mulo Batang. Ay, puwerte. Karen Milaflor, may kabidra sa imo, Karen. Musta ka da? Si RR Joy kag si Edgar si Pedawa. Julia Celes, si John Dexter, si Kit Tamacariola, si Karen Guzman, si Lager Diquilia. Adlaw-adlaw ko nga monitor sa Action Radio si ni Jonalyn Ninyal Di Crepito. Para na patrol tanoy, para na sa Action Dale. Observation report sa patrol din ng ruta ni Action Dale. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Reports. Action Dale sa patrol. Dale, din ka sa bong. Yes, magandang reaction, Eric. Tuloy na tuloy ang ligaya diri sa bayan sa Ba- Bacolod City Public Plaza. Ara ka da? Eric, diri sa may tubangan sa San Sebastian Cathedral. Oo. Nagpakilid-kilid na kami action, Eric. Ito ka full pack gid Ay, sa tuod? palibot sa plaza. So kayo na naglibot na kita prior sa katon sa nga posisyon di magita naton nga kadamo subong sa mga bisita, no? Kag mga nagalaw-lagaw diri sa may area sa mga kiosko sa plaza action na Eric. Makita diri naton nga ti damo nagasyat, no? Subong Saturday night. Ay, tuod? Kag iban nga na action Eric nagasaot-saot na bisan solo Ba- lang basta may music. Base bastante na? Base bastante na, no? Pero ako sila kapulisan, wala yan wala untat bantay sa aton sila nga seguridad. Very Kaya good. na diri sa may bahin sa may Halandumon Tower, dumeri diri actually Derek kaya sa tagko pagig nga mga speaker nga nagatukar man sa sound. Pagdang iba diri nga mga nakainom na dibla mga bastante nati dapat ma-release yung tension sila sa nga lawas. Correct. Tinagataot-saot sila actually Derek, para Kabalhas. maghagan-hagan Oo. ang ila sini nga ginabatsyag nga kakuboga. Diri sa may stage sa may Plaza Kaina or diri sa may Dalan San Juan, napit sa may Negros Press Club, tini mga banda diri usual night, no? Diri sa may Dalan San Juan, pakitaan diri nato nya ti full pack man ang mga tumalanaw sa sining gabi actionary ka. Kay ti may araman niya sa event sa parade event diri sa may Bacolod City Public Plaza. Okay. Iya bala ni Dr. Mel Uy actionary nga event, no? Diri sa may plaza. So sige-sige lang yang ila sining kahiwatan, no, nga ginapatigayon diri sa may arena sa may plaza actionary. Kaya subong ka na mo sa mga events, no? Actually dito sa may bayan sang Panan Park and Stadium. Okay. May ara dito sang sikat man nga banda actionary ang Brown Man Revival. May ara sang performance tonight. So ang iba niya tao dito nagkadto, kumbaga tipak ni ang mga pumuluyo mo sila. Sang option ko din sila makadto, no? So si Mayor Abby Benitez tonight nag-post siya sa mga Facebook page sang crowd dito sa may panaad since today pagwas nga adlaw na gid lamang ang katapusan nga pag-operate sang festival site dito sa may panaad. Magluwas sa panaad nga event dito sa may bahin sang Upper East Avenue actually may mga riders man nga nagtelefon, no? Ti subong halos puno man ang mga kiosko dito sa may Upper East Avenue. And then dito sa bahin sa Bacolod Government Center may another competition man actually bida ng barangay dito sa may BCGC stage. Kumbaga ang crowd naton sa kada festival site
ang iba tipuno, ang iba damo-damo man, kag may araman sang mga kada festival site kumbaga, may ara sang event para sa aton sining nga mga pumuluyo. Magluwas na dito sa bayan sang Old Airport, Action Eric. So actually, Action Eric, diri guys sa may tubangan o sa likod sang patrol namon. Okay. Ari diri ang BJMP nga patrol, no? Ipalibuton ko na lang sa piyak ang atong sining live stream. Sige. Kung makita mo sa punta, amo na siyang BJMP, no? Ara ang ila sining nga patrol. Kung madumduman mo, mga previous nga Mascara Festival Action Eric, ang mga kubog, wala nagamaoy. May time na ginabutang sila sa patrol car ka BJMP para at least iwas maoy. Bala, no, nadumduman ko na mga previous nga mga Mascara. Nga may amo na ang ginapreparar nga daw ban Sang Action Eric. una to yan, ginaprepara nila sa mga maot, yung container ban. Non-container van. Pero si Subong, so far, nagkulistorya ako sa pinadiri ka mga BGMB personnel nga, dili Subong sign sa may plaza. So far, wala pa man sila. So far nga mga instances or circumstances actually nga may mga nagamaoy, no? Okay. Or arabala mga wala nagabayad sa mga elimnan, nagainom din sa plaza. So far, wala pa man. Amo na siyang mayo nga balita since laari na sa pasunod sa third week sa Mascara Festival. Ang aton siniyang security kag in order nagapabilin sa gihapon na Action Eric. Amo na kaya dapat kung magkatno ka man gid sa elimnan, dapat may bayad ka. Yes. Dapat may ara ka sa preparara nga budget Action Eric kay bulabudlay na nga dira pala halinana ang mga trouble nga ginatawag kagamu Action Eric. Sa aton sining nga ginamtangan diri sa may tubangan sa Sebastian Cathedral, sige diri ang baligya sa aton sining bazaar, no? Diri sa area pagti diri sa mga natulotawhay kaya pinida mo diri sa pilian. Kamo sila sa pilian diri nga mga baligya Action Eric kag ati kon san o diri tugtog nga may mga tawo ti bukas man sila Action Eric, no? Kay subong nga Mascara nagapanginawat man sila na maka-income ang mga gamay natin yung mga negosyante, no? Dili sa may tubangan sang San Sebastian Cathedral. Kadating sang oras subong nga Sabado. No? Eric, no? So kadating sang oras. Gani. Kung gainong pa siya, gawagtas kasi muna, ano nga dugod kagaho na o? Correct Action Eric. Tiyaw po liang mapabili lang matawkay ng area sa plaza kay bantagin ng mga festival sites. Sometimes nag-enjoy subong sa Saturday night diri sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. Good news Action Eric, may mga additional kita nga mga location, no? Diri sa may additional mga feeder nga nag-andar na ang suga or nagbalik na ang linya sa kuryente Action Eric. Kay inadiri sa may area sang kadala na Raneta sa may lapit na sa may Old City Hall daw blackout sa gina ang ning area pero sa development diri sang Seneco may mga additional na mga feeders nga nagbalik na online ang kuryente subong nga Sabado sang gabi kay kahapon actually sa kainat ng kagahon may mga nagapost mga unverified reports pala nga base 1 week pa ko no nga hindi pala magbalik ang kuryente kaya na damo nagpati ang bakal generator, ang iba nagpreparar. Dapat hindi kita magpati sa mga unverified ng mga sources report na kita sa social media, especially kung ang source production Eric daw questionable. Okay, so far, halos balik naman ang aton sining power or linya sang kuryente, especially diri sa mga syudad sa Bacolod nga sige-sige ang celebration sang Mascara Festival. So far, Action Eric, ang may observation report nga madulog sang patrol. Karon sa Sabado sang gabi ang ka-action yung Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Dale Salazar reporting live observation dira sa Bacolod City Public Plaza. Balikan talaga ro sa Action Dale sa retipo niya sa Action Balita. Kinatami ako na Papa ko Edmond Claridad sa Tabunan, Bago City. Kapa urok-urok siya. Amo man si Tito ko Buddy Labrador sang Las Piñas, Manila. Alin na kay Nailid L. Daddy Ralk. Milili Oligo sang Vanis Cafe Tango, maing gabigid. Gamonitor kami diri gamonitor ako diri. Bugini sa Magalyon Kadre Muesos Padilla. Bata ni Ginamos, magulang ni Ludot. Ay, gali ka. Alin na kay Ronald Torino. Ayos. Salamat gito to Ronald Torino.
Oyen Colmenares. Uy, Madam Oyen Colmenares, may gabi dira sa imo. Advance Merry Christmas. Si Corn sa Gariando. Tamya ko lang ang mga kalubang non. Banwas ang ilog ang pamatigid kada gabi is programa mo. Alin na kay Corns Gariando. Ang gabi dira kay Raymond Maranyon. Ara da naka-duty sa likod sang Nissan. Natamyaw kagid ni Jose Heherson Lapini Junio. Kativer, may gabi dira sa imo. May gabi dira sa kay May Balsomo, kay Lola Teresita Di Locario. Naga-monitor kada gabi sa silay. Alin na kay Simon Lawrence Villarias. Athea Kim Iriman, may gabi gid. Karen Milaflor. May gabi dira sa mga taga STK Karinderya, namit nga Porboy Kagpata. Siling ni Generos sa Abedra Prisquito. Ay, puwerti. Si Mac Agot ara mangganiwa. Sa Purok kay Sano, Barangay Lihis, may gabi dira kay Nanay Banjilin, kag Bibing Artos rin na kay Evelyn Sinaon. Mr. Mrs. Sobi Dumdum, may gabi gid. Advance Merry Christmas na sa inyo. Kag mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Si Ginny o si Serwa, pa-check attendance man. Lawag ko tagadugay ang tatlo ka draw sa STL ha. Kag ang resulta man sang Lotto 655 kag 42. Mariana ang unang report gikan sa ato sinima correspondent. Line number 3 naka-standby ang ato sining First District Connection sa aton sining pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Action Nelson Pateño, line number 3. Action Nelson, good evening. Yes, Action Eric, may gabi daw may anogi ko. Mga ko daan di dispinsa sa imubla. Oo, nalang ka? Inaano naman niya nga atong sitwasyon nga daw palagsa man ta katos bakulo daw hindi man ta magalin sa palibot ba. Gali ka. Nga natabo ako? Tabong porte. Gabi na natapos ding Ang okasyon. sa din? Diri sa eleksyon Eleksyon? Oo. Sige lang. Siling ko pag ko to sa kay ate to ginapas ko sa kamol di pagwa namon gabi na yagliya. Wait kabalo gabi na. Gabi. Abi mo temprano pa, hapon Oo. pa. Nakibot ko gani nga alas 10:22 nagali niyo. Kering-ring ng telepono diya ma. Kita mo lang kakalipat kasi imong Kalipat. commitment. Hindi ka kapamangkot man ta sa take nga ako na nga bago lang gani ta di nakainom tubig kag nakaabot. Ginpa-timing ko pinong ko tubig ka tawag ni Joe. Oo. Timing gid. Well, anyway, may panahon gina. Pero ang panahon ibutang mo isin tsakto kay sa daso semana katapusan sang selebrasyon nga maskara. Matik na. Oo. May pa isa ka semana. Amo gani. Oo. Balo ko Lupos-luposon ta na. balo ko mabirada kagid sa 21 kundi 21, 22 kundi 22, 23. Ay, di na nga mga pitaha ti lantawon ta. Sige. Kung anong maayo dira. Inablang nga mga pizza, blang nga daw di man ta mauya. Amo gani. Kung makadto kagabihin para ka hindi ka mahuya, bit-bit ka. Matik mga kwadabla, mga produkto. Mahapit-apit. Mga produkto dabla sa imo nga banwa para sa kalatraba bla. Mo gani man. Hindi lang ko pagdali baniga, basta dala ko baniga. Ang mga sipos sa kalatraba bla da. Mga sipos mo sa kalatraba bla. Das palibot mo para sa sipos kalatraba. Tiko wala kay manda manok ka Bisaya guro may ara manda. Ati araya, matik na ya. Bakal tayo. Mga Bisaya mga manok bla dubuhan lang nga mala pero hindi kayaman bit-bit. Wow, daw nami ginaba hindi kabuti mo daw bla. Pala ka nga mga daan manok Bisaya mo no. Oo, basi matraffic.
Basta mag-traffic lang mag-uot lang kagigo abot ito lan blimlaw. Kasi ito na yung pa daw paningamot ng lao. Di man ka-traffic daw budlay na. Ang mabitbit mo lang da. O, parang mga katingwa ta. Oo ah. Oo, tingwaan nato na. Kay, by the way, congratulations na. Kay sino aton nagdaog? Kay Gob Magbanwa. Amo gani oh. Oo, Kay Gob Labtik. Labtik oh. Oo, gamay mo lang diferensya. Actually, to skoen sila tani ni kuan ni Kuya Ed Lumugda nga nakiti nag-give up si kuan. Nag-giveaway si kuan. Nag-giveaway si Kuya Ed nga ginatay na lang kay Kuya Labtik. Amo nang essensya sang brotherhood. Gani. Muna yati, you miss one half of your life kay wala ka tos, kuya makito, banaa ka si tawanan eh. Gani. Ato ka to kay nasa kuanaw? Oo, Sa eleksyon sa Juans? oo Ay, gali ka. Padalan ta ka picture ko, mambal ka ang kamot, ibutang sa lugar. Ti ba loko ka do, may gusto ko ang kandos mo to sa kuan guro sa mga pagkaon to? Ha? Sa pagkaon. Oo, may siyempre para rabi to mo. Ano ka to oras naghalid sa kuanaw sa eleksyon? Traba. Oo. Alas 12 siguro ay. Alas 12. Oo, igo gin nga nakaabot dito, magikapoy matag mayo niya si ate, sige man niya suroy di sa Bacolod. Ti okay. Oo, si Bunso da nariman di, anon muna kay lingaw-lingaw lagi nagmay blaw. Oo. Oo, kay igo na. Di sadya to, nagalin na lang gani ko to kadam. Ano ka, balingan ka stingog ni Kuya Maki. Ay, gali ka. Purti magkanta. Ha? Makailinit. Mati na naman, teksa ito kadugay mo. Sige patuslaw. Ha? Sige, pasla. Wala na to guro ha. Away na guro. Basta nag-exit na sila guro Oo, kung mga mo pa ni Ures, hindi na to taguro katindog ha. Ate laban. Oo. Ay, ang bot na lang na sila. Sige ha. Okay? Ang balita aksyon ni Rick ngati isa ka suspect sang kinawatay sa banwa sang Tubuso ang nadakpan kay na mga takna alas 5:27 sa may barangay San Jose sa among banwa. Ang akusado ang ginkilala sa kay Jan Otilhao, 27 anyos, soltero, kag residente sang Sitio Kanubgan, barangay Bandila sa amuman nga banwa. Ang pagdakop ang ginapangunahan ni Pulis Major John Ray Batadlan, ang acting Chief of Police ng Tubuso PNP, base naman sa arrest warrant ginapagawa ni Judge Yunistan Kwansing, ang presiding judge ng Municipal Circuit Trial Court in Cities 6 Judicial Region sa Silaya City nga napisahan sa tong Hulyo 21, 1921 nga sa kasong pagpangawat. Ang korte ang nagrekomendar man sang 6,000 pesos para siya sini temporaryong kahilwayan. Sa karon ang nasambit nga suspitado ang ara sa custodial facility sang Tubuso PNP. Kadto tadi sa iban nga balita aksyon na Eric, kay na may aksidente man nga nagluntad sa may barangay Patunan sa may banwa sang Calatrava nga kung sa diin ang duwa ka mga biktima ang gilayo naman nga gindala sa may Calatrava District Hospital matapos ini sila nagbungguanay. Ang ila sini nga mga motorsiklo nga ginamaniyo ang nagbungguanay sa isa gid lamang ka direksyon matapos nga ang isa sini ka biktima ang paliko na kuntani sa nawala nga bahin pag ini siya ang nagbalik sa tuo sa iya sini nga lane tungod nga may sugata. Ini sila ang direksyon padulong sa may south nga bahin, meaning pakadto sa may San Carlos City gikan sa banwa sang Calatrava. Ang driver sang isa ka motorsiklo nga ginamaniyo ni Lenuel Binsing, may asawa kag residente sang Zone 5 barangay Patunan o banwa sang Calatrava, samtang
Ang isa naman ka motorsiklo ang ginamaniho ni Celso Kabatuan Junior, residente sa barangay Buena Vista sa Amuman nga Banwa. Ang nasambit nga aksidente aksyon na Eric nag-abot sa punto nga nag-amicable settlement ang duha ka mga biktima sini nga motorsiklo kag sila na lang mismo nag-aregluhan na tungod nga ini sila ang blunsay wala mga lisensya sa ilang mga motorsiklo kag wala man mga helmet. So amo ni karon ang pila ka mga panghitabo sa Banwa sang Calatrava kag Tubuso sa sining adlaw kag so far medyo matulutaw-hay man aga sa aton sini nga mga update action na Eric. Sa so far wala na gid man sa anuman nga mga dalagko nga opisyal naka balhag sa blatter entry sa aton sini kapulisan sa Banwa Santo Buso, Calatrava kag San Carlos City. Gikan diri sa aton sini nga ginahamtangan. Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon na Sorpateño, reporting live gikan sa First District. May gabi dira kay Migo Tarowel Hifelga sa Talisay City. Ginatamya ko lang dira sang happy listening sa pamilya Alvarez Mercado Herrera kag Bustamante. Ang panamyaw halin sa kay Madam Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo sang Minnesota, USA. May gabi dira kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, kay Mama Lulit Jalagdon, Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Saison, kapamilya ko dira sa DSB, sa Barangay Pandanon, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Fernando Bongbong Narciso, may gabi dira sa imo. Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid, para man ka pa urok-urok. Sa Ilwanta report gika sa may 2nd District. Upod kay Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Sa aton mga kaksyon, sa aton aksyon Eric, mga balita gikan diri sa may siyudad sa Cadiz sa sumugman sa pila ka mga porsyon sang norte sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sinaksyon Eric kapag checker sa mga blatter entry. Naos sa tatlo diri ka mga siyudad nga aton kini nga area of responsibility, siyudad sa Cadiz, siyudad sang Sagay kag siyudad sang Escalante. Ang siyudad sa Escalante yung kapabilin sa gyapon aksyon Eric nga matulutaw-hay man kag diriman sa siyudad sa Cadiz, pero ang aton sini kapulisan para nang ida sini nga police visibility patrol. Kag kaina may isa sang mga force multiplier bala no nga gina gawa bulig man sa aton sini kapulisan kag of course especially ang mga Barangay Peace Action Team o kon BPAT nga nagabulig man sa kapulisan te gina-briefing o sinigid lamang nga gabi sang ila sini nga mga responsibility naman kay te ang ila sini nga upod sila sa kapulisan sa pag roving kag pagpatigayon sang police visibility patrol. Ini sila mga volunteer kag ang iban siniti mga barangay tanod gabaton man lawan sa barangay na designar ng mga barangay mahigit man kuno kon upod ang pulis sa pag-roving kaya sa ila mismo makabulig na sila inablang daw maka-akam Blackson Eric nga arakas patrol karno karami man prote mo na siling ko nga dapat gid nga latawon lang gid permi kun sa diin lang kutob ang ila niya
nga bahin sa kining paghimo sa pag-maintain sa prison order kay hindi niya pwede sila magduksol na kung ano kundi nga tawag sa pulis, no? Hindi niya sila nga pataka alam lakson Eric sang duksol nga base kung amo pang malaskaran bala, no? Why man kada sila mga armas kid mo. Kaga hindi man na sa ilay bagay nga kung may mga komosyon kag daw malapuyot na maduksol pa sada kundi nga ang imong laya gamit ang cellphone o radyo tawag sang augmentation o tawag dayon sang presensya sang kapulisan. Kaya aras laya unay sa kapulisan kundi sila di matulatawahay man aksyon ereka. Now pila ka mga sa blatter entry sa kapulisan diri sa may syudad sa Sagay, 3 ka mga persona ni nga nadakpan tungod sang illegal nga sugal ate ini sila aksyon Eric ang detinado pero posible nga di man ni malabutan sa pag-inquest sugod kay kalabanan sini mga illegal gambling. Nubo man lang katama ang oras bala nga pag-detain sa ila so gina-file lang niya as regular filing. So kay na ini ang violation sang PD 1602 nga gin-operate sang kapulisan kag gindakop mga last 3:25 takna sige damang hapon sa may Purok Rosas di Baybayon sa Barangay Olsagay ning 3 tanan ka mga persona dakpan sa akto. Ang una diri si Romeo Sampalucia Manyale ini siya ang dakop action Eric 57 anyos ng edad kag residente sa among lugar gindakop man ang isa pa gid kilala kay Wally Granada Rivera alias Wally 49 anyos ng edad kag gini siya may asawa residente man sang Isaya ka Purok Santandos sa gihapon sa Barangay Olsagay. Ang ikatatlo mo si Mario Naldusa Pasumingko alias Mario. Ini ang senior citizen na 68 anyos ng edad kag residente ya sang sining Purok Rosas di Baybayon sa Barangay Olsagay. Suno sa report gin-operate na day Police Staff Sergeant PG Villanueva kag upod man ang makatapos ang intelligence section sa kapulisan under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Iñape bangod kay kadamo na aksyon Eric sang mga report nga ini sila ang padayon dira sa paghampang sugal sang tunged kag kadagko kuno sa mga pustana. Kaya muna nga nadakop sa kapulisan pero ang na-recover dito mula mangining isa kaset sang baraha nga ginagamit lang sa pagsugal kag ang 160 pesos nga kwarta nga different denomination nga na-recover sa kapulisan bilang ebidensya kung mapasaka ang kaso batok sinisila. Pero tungod nga ang pagdakop sila karon lang hapon Sabado pa subong subong ga panimuron sila ID sa karsel sang Sagay City PNP Action Ereka. So far sa nasiling natin matulutawhay ang aton diri nga area of responsibility nilamang ang pila ka mga apprehension o kon accomplishment man sa kapulisan sa pagtapna sang illegal nga sugal Action Ereka. Inatamyaw talang yapon ta si Police o si Major Nelson de la Cruz ang amon nga retired nga City Fire Marshal diri sa siyudad sa Cadiz nga ra subong sa Barangay Estepania subong man tamyaw taman aksyon Eric ang mga taga Paglaong Village bala sa siyudad sa Bacolod kay pamati ini sila Porok si Pastor Aser Gabuan kag si Pastor Antonio Gabuan. Dira sa may ini Paglaong Village. Labi na gida sa Ispares family sa kay Kas Ginilin, kay Kas Lito, kag subuman kay Kas Junjun nga nagapamati man sa aton karon nga gabi. Miguno na yung manggubat na gabi man ka Padilin Diaz kag subuman kay Mr. Jonathan Diaz kay Toto Joel kag Inday Eva Sangko. May mga balita naton sa aton sila pag
busisi sa mga blotter entry para sa Action at Patrol ni sa Action Roger Gutib de report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Action Roger Gotib reporting live gikan sa 2nd District. Nagabidira kay Jocelyn, kay Pato Kagrobi Di La Luna, sa Barangay 30, Soke sa inyo palatuntunan. Sa kay Lida Yamagishi, arigato. Tara sa Sitio Liben, Barangay Tuyom, Kawayan. Gamonitor sa aton si Inday Jess Gualdrapa. Buyax Aiko. Dira sa Ginalaran Silay. Mayang gabigid sa Sendalogway Silay. Araman si Mario Olvido Acuiza. Always gid nga nagapa-orok. Sa Action Night Patrol Program. Si Juan Galeo, ginatamyaw komandira sang Mayo lang ang pagpamati sa kay Helen Esco Sarita sa Banwa sang Morsa kapaurok-urok siya ho. Alex Montesa, may gabigin. Lisa Joy Ilon Amoroso sa kay Jericho Manankil Tambasin. Dara sa Greenfield Tagob kapaurok-urok siya ho. Manidra nga pag-monitor. Sa iluwang report ni Aksyon na BJ Pasible, gikan sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon BJ, may gabi, please come. Mayop nga gabi aksyon, Eric, kag saton sining nga mga ka-aksyon nga nagapamati no saton sini palatuntunan diri sa may Action Radyo Bacolod, ano? Action, Eric, maulan no naton sining panahon diri sa bahin sang Banwa sang Pontevedra. Tikaina mga alas 6 impunto sang gabi, no? Agin pabalo kita sang Pontevedra PNP nga mayara sila sang isa ka drug buy bust operation sa may bahin sang Barangay 2, no? Diri lang gid sa may kilid sang highway diri sa may Banwa sang Pontevedra. Tikon sa din nagresulta ini action, Eric, sa pagkadakop sa isa ka persona, no? Isa ka lalaki nga ginagkabig bilang isa iya ka newly identified drug personality. Nagkadto kita dito and gin-cover naton kag nakuhaan ni siya sa pila iya ka mga magagmay nga mga sachet nga nagaunod sang ginasuspetsuhan shabu. So tubtob sa karon ginabalay ta pa ang pila ka mga detalye sini. So sa aton sining nga magka-aksyon, bantayan ang kabugusan sang sining nga balita. Buwas nga adlaw no, sa Action Report sa Sunday edition. Anyway, nakigsapol si Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaydan City Police Station. Sinigid lamang adlaw Oktubre 15, 2022, kaupod ang Philippine Army, ang 32nd Civil Military Operation Company. Equipment diri ang 3rd Civil Military Operation Battalion. Iaraman ang 94th IB, ang 3ID, kag ang Philippine Army. Action and kag equipment sa mga nakigsapulupod sa kay Colonel Homocan, amo ang katapo sang City Risk Reduction and Management Office sang Himamaylan. Lakip na ang LGU sang syudad. Ini may kaangtanan sa ilas sinigin na himo kagaina nga planning and assessment regarding ni sa pinaka-latest nga situation dito sa may area, no? Dito sa may bahin sang Regional Evacuation Center nga nahamtang sa may Barangay 3, Poblasyon, Syudad sang Himamaylan. Sa pihak nga bahin, isa ka vehicular accident ang nagluntad na alas 4:45 sang kaagahon kahapon, Oktubre 14, sa may bahin ini sang National Highway, sakop sang Barangay San Jose sa Banwa sang Binalbagan. Sandig sa information nga aton sila nakuha, gikan sa Biscom ining duha ka mga truck kag pabalik na kuntani sa may Barangay San Jose sang ang isa sini ka truck ang nagbunggo ni sa pagid ka truck nga sini ginasundan. Dugang pa diri las 2 pa lang sang aga sadtong kahapon nga adlaw nagluntad na ining unang aksidente kag ginsundan ini sang isa pagid ka aksidente sakta alas 4 sang aga. So ang gwa niya sini action, Eric, no, nagkarambola ning tatlo ka mga truck. Bangod sini nagkaangkon sang pilaya ka mga pila sa ila sa nagkalain-lain nga bahin sa lawas.
ang mga biktima. Daw na ayaw-ayawan ang katapo sang binalbagan rescue team sa isa ka driver sang sineng truck bangod na buka ni ang kristal sa pangunahan nga bahin sang iya nga truck bangod na nagbunggo ni siya sa likod nga bahin sang isa pagid ka truck. Bangod sini ang iya 13 anyos nga hinablos nga upod niya naglusot ni sa piyak nga kaha. Ang mga biktima ang nagaedad 17 anyos, 14 anyos, kag 29 anyos. Kag tiilon sa residente tanan sang barangay Payaw sa nasambit nga Banwa. Ini sila ang nagkaagom sang minor nga mga kapilasan sa ilas ni nga kalawasan. So far action na na muna ang aton sila natipon nga mga balita no. Naton sila madulong kay mandik kaina ginakuhaan taman sang update si Police Major Eden D. Rebosquillo may angot ni bala sa theft incident ka nagluntad sa may bahin sang sitio Cuartel sakop ni siya sang barangay Santo Rosario sa may banwasang binalbagan kung madumdumanti masobra tunga ni sa milyon ang nangin damage sang sining ginhimo no, sa apat ya ka mga suspetsado nga ginangawat no, sang telephone wire sa isa iya ka telephone company. So suno sa kay Police Major Rebosquillo na kuha na nila ng identity sining tatlo ka mga persona nga nakapalagyo right after nga nahimo ni nilang pagpangawat dira sa may nasambit nga lugar. Ting isa ni sa ila na dakpan ni sa aton sa mga kapulisan kag sa karon yara ni siya sa kustodiya sang binalbagan PNP. Suno sa kay Police Major Rebosquillo mayara ni siya sang koneksyon sa pilayag ka mga robbery group diri sa may probinsya kag na hibaluan man naton nga ang isa ni sa mga suspect is anay trabahante sang sanang telephone company nga ila iya nga ginkawatan ti karon suno sa kay Rebosquillo nagapakigangot naman sila sa bahin sa Bacolod City Police Office agud nga mas mapadasig no ang pag-aresto sa sineng tatlo ka mga persona nga ti karon at large action. Eric, so far amo rin aton sa madulong nga mga balita kag tiginatamyaw talangda no sang maayo lang nga pag-monitor sa kay Ma'am Jinky Dialagdon kag kay Ma'am Vanessa Mayo Action. Eric, ini si Action VJ Pasible una sa balito na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action PJ Pasible. Jen Montes sa Irigasyon Talok Bago City ga monitor man sa aton. Araman si Sally Auki di Susa sang Sam Village nagamonitor man diri sa inyo palatuntunan. Uy sa kay Migo ko Juji Bantog. May gabi dira kay Migo ko Juji Bantog kag kay Toto Edward Ispiliogo. Amo ni ang mag-partner nga naga-monitor man kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Erning Horilia Nins Gatilao, Sonia Burns, Armando Gabang, alina kay Lorna Mabakyaw Horilia ang pagpanamyaw. Nagami man dira sa kay Romeo Villasor, kapaurok-urok man sa aksyon na night patrol programo. Si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion sa La Carlota, ara man gani. Ginatamyaw taman security ang Agrocom Security Force dira sa may Santa Clara. Marcelo de la Cruz, Ronald Policarpio, James Vivanco, Alpio Blanco, Henry Casipe ang panamyaw halin sa kay Julius Javier nga nagapaurok-urok man mga K9 ni Kwan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagabi dira kay Maninay Inday Sanchamor, may kagkaloy bibidor dira sa Rosario Heights subdivision sa Barangay Takuling. Sa kay Tuto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Mama Betelao dira sa Minalbagan, Manang Bekelao, Kumari ko Jan Silao, Kumparing Nelbert Adlan, Tuto John Berjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay Kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kay Nene Lao. Pump Boys dira sa Michelle sa Minalbagan, may gabigid. Empleyada kang empleyados sa kag mga security guard dira sang Biscom Binalbagan na pinagid kay Miss Nora de Bevildo kag kay Mr. Leve Frias ara sila gapa urok-urok. Ari ang tatlo ka draw sa STL, first draw kay na 28-33, 28-33. Second draw 4-29, 4-29.
Ang third draw, 38-18, 38-18. Resulta naman sa Lotto, 655 jackpot prize. Wala sa may nakakuha, 29.7 million pesos. Resulta, 655, 37, 42, 45, 20, 54, 41. Again, 37, 42, 45, 20, 54, 41. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize wala sa may nakakuha 9.9 million pesos. Resulta 642 31 20 17 19 9 29. Again 31 20 17 19 9 29. Magabalik ang Action Night Patrol. When we come back, balik ang report sa Patrol 1 pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Junior SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa IPM na ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon mga barangay council.
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin, napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Pat? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm-hmm. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila, ang Ginoo, may ginatigana, gid nga tawo, nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko po, buot, gid ka mo pirme, para nga, kag ma-pray ka mo, nga ang kinanglanon nyo, ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlano nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, pabalik diri sa Tabalagad last kag final stretch sa iyo patutunan last report sa Patrol 1. Balik ata signal ni Action Dale Salazar sa balik niya sila nga pagpangalagad. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action! Night Patrol! Field Report! Action Dale sa Balaga Report. Please come back. Action Eric, sa highlight ng Mascara Festival, i-regulate man sa kapulisan ang pag-usara sa drone, especially sa mga festival site, nga patigayunan sa street dance kag arena dance competition lakip man ng electric maskara. Ginpahayag diri ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang spokesman sang BCPO, nga kinahanglan Action Eric nga magkuha sang permit in kaso gid man nga mayroon sa mga individual nga mag-operate sang drone. Exception sa sining pag-regulate Action Eric kun kabahin sang organizer sang Mascara Festival o kun Bacolod Yuhom Foundation. Ginpahag ni Gabana kabahin sa gihapon sa hugot na seguridad nga ginapatuman, ilabi na nga ginapaabot ang pag-abot man o pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag iya sining pamilya. Sa iban nga balita sa patrol, mayroon sang reshuffling nga ginpatuman sa anong ka mga probinsya, ang sa mga provincial directors sang DILG diri sa may Region 6 magaserbe bilang bago nga provincial director sang DILG diri sa may Negros Occidental. Amo si Ma'am Chodora Sumagaysay Action Eric nga sadto nagpangalagad bilang provincial director sang Iloilo. Iya din buslan nga si Ma'am Roslyn Quintana nga ginasaylo naman dito sa may DILG sa may Guimarães. Diri sa bahayin sa Bacolod City Action Eric, wala sang pagbago magapabilin sa gihapon si DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madayaga. So wala diri sang pagbalasa, wala na apektuhan si Mama Dayaga sa sining implementation sang reshuffling. Mga balita na natipon sa patrol, ang ka-action niyo Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Ayos! Salamat kinaksyon na Dale Salazar. Kabugusan nga pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol program sa Sabado edisyon. Liwat ini magkatakop, balik naman ini sa Lunes. Aton sa lima patrol layon at reporters in action nga nagpangalagad karong gabi Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Pasible, our very own Action Dale Salazar, back to back Action Papang Nixon Tahom nga nakasakay sa Black Hawk. News Center Action on Defensor Lisay. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Joe Macairan, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Minares, nga magpatigayon sang selebrasyon sang Mascara Festival. Pagkatapos mag-off sa iya duty. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sa Baco, si Broadcast Engineer Edward Balico, sangar sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad, Anchorman, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin pagtulog, magpangamuyo, sa pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines! Happy Mascara! Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Narito ang